Balitang Bayan, numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, pagtaas ang balor sang peso kontra dolyar, may dako nga epekto sa negosyo. 21 anyos patay matapos nalapagan sa 10-wheeler truck sa Banwa sang Murcia. Sa balita nasyonal, Department of Agriculture nagpasiguro nga bastante ang supply sa bugas kag karne. Grupo sang taxi operators na nawagan nga tugutan sila sa pagpasaka sang flag down parade. Maayong aga Bacolod, maayong aga Balugabahin sa Western Visayas. Karaniad la Webes, September 22, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Iden Abos. Kagaksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Ang balitang pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang Kagaksyon Eden. Good morning and happy Thursday, Action Boy. Yes. Sa atin sa mga ka-action. Happy Thursday! Kagaroon nga daw is September 22, 94 days before Christmas, kag 101 days before 2023. Uy, lapit naman lang mag 100 days before 2023. Was. Paglapit naman 100 days ni PBBM. Kasi na yung mga kanay, yung mga official sa mga tanong-taon first 100 days. Kung may padala, may minurabla sa nila. Tanawang na bantayan na nakaka-aksyon ay ng first 100 days pala. Parang matanaw natin kung may mihura ang first 100 days na pagpupo sa atong mga opisyal sa gobyerno. Si PBB, ang mga pamandang masaka ang mga presyo sa crudo, gasolina, masaka ang mga presyo sa bugas, Kainin kita ng nagdisa, masaka. Saka ang litis sa jeep. Oo. Kaya basta nagambal siya, basta wala takot ba gusto niya iangat ang Pilipino. Iangat natin ang Pilipinas. Ang alatang presyo. Grab and go kart! Mag-angkat tayo. Sige. Morning Nidral, sa nag-monitor sa Facebook, please like, follow, and share kita mga ka-aksyon. Sa mga nagapangapidra sa mga kapihan, mga aga sa inyo, aga pa, ako daw wish ko na may nalang na agaw na lang daw makadagol lang ko yung nakadagol sa kapihan, mapi. Hindi ko na maging may aga pa yung mura mo. Pwede naman pa, ano kayo? Sa ilo sa... Ha? Gabihan. Sabihan na naman ba? After kaya sulit ba? Oo, wala naman to forward. Nakinig mo yan, no? Sige. Tapos na, aga pa din sa kapihan. Diretso ka sa kapihan mo. Oo, mapigat to aga pa. Hasta alas 10 kaya kuhan. Ano na alas 10 alas 10 naman sa gabi. Tulog ka. Ganun kami mga buhay ko. Ay, very productive ka na na yun. Yes, so... Good morning, Dra, kay Lani Villoga. Hi. Si Ma'am Vanessa Mayo is watching. Milili Oligo, Elvira Hilugo, good morning Manila sa imo. Kay Miss Jinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona. Kay Dennis Richard Tibor Roma, good morning. Si Rochelle Fulgencio Susana. Sige. Ma'am Georgia Gargasiran, good morning. Wala pa gid connection. Pero nadakpa na ang nagkawat sa cable. Gikawat. Kasi sila gali sa gikawat. Tungtong notorious na kawatan sa Singkang Yan Airport. sa kanunang ang kabali man. Piliti. Dala pa yung box daan. Yung box na mo, no? Ano itong material? Ano itong material ito mo na? Nasa Dibis kay Action Z sa interview ako, no? Kapasigan mo susuga mo. Okay. Tapos, ang wire Sa sulod, ano na yung ginawa? Yung sulod. Kaya ang sa wire sa sulod. Namahalan sa kuro magpatakod sa siniko. Ay, yung spaghetti wires
Task Force, kuligan na niya ang WhatsApp. O, start na tayo sa mga balita lokal. Looking at White Rose Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, 28 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 6. Sa detalye na sa atong mga balita lokal, ginpahayag ni Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry President Frank Carbon nga tama kadako sa epekto sang naduga nga pagtaas sa balor sang peso kontra dolyar. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Carbon nga sa iya personal nga paglantaw, nakapanguna nga mapektuhan na mo ang food inflation kapag saka sang presyo sang gatong. Sunod kay Carbon, naobserbahan na ang amat-amat nga pagnubo kung tani sa presyo sang gatong, apang bangod sang panibagong development, may posibilidad nga mapektuhan man ang presyo. Nabalaka man si Carbon tungod sa dako nga posibilidad nga magasigi naman saka ang presyo sang kuryente kag tubig nga among pinakaimportante sa adlaw-adlaw nga pagpangabuhi sang pumuluyo. Isa sa ginapasalamatan man ni Carbon bangod na sang pagbago sa presyo sang bugas. Sa report, ang balor sa isa ka dolyar sa peso ang yara na sa 57 pesos kag 48 sentimos. Patay ang 21 anyos nga driver sa motorsiklo matapos na napakan sa 10-wheeler truck sa Banwasang Murcia kahapon sang hapon. Ang atay kilala kay Andre Bichi, resident sa Pipilipil, Barangay Blumidrit, Banwasang Murcia. Sunod kay Police Corporal Verville Sinido, traffic investigators sa Murcia PNP, ma-overtake kung tani si Bichi sa truck nga nag-aguyod. Kung nagasundanay kay kargado sa tubo, apang nalang-alang pangubuhin ng partner sa sakyan sa unahan rason ng balik sa linya. Dugang panisinido, magapatungak-tani sa duwag ka-wheeler truck sa Bichi. Apang wala sini nakita nga may tobar, rason nga nagabugo na tagbabang kadalapakan sa ginaguyod sa sakyan. Ang duwag ka-driver sa Isuzu 10-wheeler truck ang sa Espiridon Albansis, 58 anyos, sa barangay Balaon, Ciudad sa Silay, kaglari sa Lanatin, 53, residente naman sa Lopez sa siyudad sa Silaya. Ang duha ang yara karon sa kustodiya sa Murcia PNP, kag nagulat sa desisyon sa pamilya angod sa settlement. Pilason man ang isa ka tricycle driver matapos ginbuno sang pareho man niya nga tricycle driver dira sa may Purok Sunshine, Barangay E. Lopez, siyudad sa Silay. Pasado tak na alas 4 sang hapon sang September 20. Ang biktima ginkilala kay Noli Dusaban, 47 anyos, samtang ang buno naman ginkilala kay Randy Obaldo, 46 anyos, kag pareho nga residente sa Purok Sunshine sa Barangay Ilopez sa Muman nga syudad. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, ang hepe sa Silay City PNP, antes na tabo ang krimen, naglalisay sa meeting sa mga tricycle drivers sanday Dusaban kag Obaldo. Pagkatapos ng pagsinapol, liwat nga nagsugat anay ang biktima kang suspek kag liwat nga naglalisay tubtob nga naglambot sa pagpambuno. Una nga nagkuha sang bulang nga nabutang sa iya nga paha si Ubaldo kag ginbuno si Dusaban igo sa iya nga dughan palad kag wala nga abaga. Si Dusaban napadan karong ginabulong sa Riverside Medical Center, samtang ang ining suspek naman ang nahunong sa custodial facility sa Silay City Police Station. Nakuha ang masobra 100,000 pesos na balor sa suspension Cebu sa Barba's Operations sa San Carlos PNP sa Ilagan Street, Barangay 6, Ciudad San Carlos, pasado alas 5 sa hapon sa September 20. Ang nagpangigil kilala kay June Mark Lombrino, 31 anyos, soltero kag residente man sa Barangay 6 sa mga syudad. Sir Police Lieutenant Robbie Alreta, Deputy Chief of Police sa San Carlos PNP,
Duha na sa semana gitutukan sa kapulisan si Lombrino matapos makabaton sa reklamong gikan sa mga pumuluyo sa ilang lugar. Si Lombrino ang nagkabing man nga street level individual. Nakuha sa bypass operation ang 53 kasi siya sa inususpect sa Cebu nga ginawlaban para gabot at sang 14.8 gramos gamit ang li sa 1,640 pesos. Drug paraphernalia kay 600 pesos na bypass money. Si Lombrino ang priso karon sa custodial facilities sa San Carlos, PNP. Nagsungka naman ang 16 ka mga rebelde ang inalagar miyembro sa Communist NPA terrorist group sa Giulngan City Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Ang 16 ka mga rebelde ginalakipan sa isa ka commanding officer sang Centro de Gravidad Platoon, isa ka political instructor, isa ka medical officer, samtang nabilin man katapos ang Kumiting Rion Negros, Cebu, Bohol, kag Siquijor. Sunod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, commanding officer sa 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army, ginkapoy na ang mga rebelde sa ilang mabudlay ng himtangan samtang yara sa sulod sang hublag. Dunga pa ni Pasaporte, nahadlo ka hindi na makagwanta sang gutom ang 16 ka nagsungka nga rebelde, rason kung nga sila nagdesisyon nga magbalik sa sabak sang gobyerno. Ang 16 ka nagsungka nga rebelde ang ginpresentar sa ceremonial declaration kag turnover of the rebels ceremony sa Barangay Poblasyon, Siyudad sang Giulngan, sadtong Setyembre 20. Ginkumpirmar ni Police Major Ramel Sarona, hepe sa Bacolod City Police Station 1, mayara na sila person of interest sa paglutang patay sa biktima sa si Jason Romo, 26 anyos, sa tabok sa NYHS sakop sa Barangay 36, Siyudad sa Bacolod. Madugduman nga sa nilalikdan nagkakuha na sa CCTV footage sa area ang papulisan. Apang hindi pa nila matay sa media footage kung nagadayon pang investigasyon. Sunod sa hepe, nagpabilin ng personal grudge ang rason sa krimen. Kung sa tingin posible may harap ilinaway o kung hindi pag-incendihanay sa tunga sa suspect sa biktima. Padaan man sige ako ng pagkumusisa sa police station sa personal background ni Romo. Bakuro naman sa Bacolod City Police Office ay kampanya kontra sa mga persona nga nagapataya sang kung mga bukis nga wala gina-remit sa small town lottery kung STL. Ini ang solusyon ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir kasunod sa mando sa syudad nga dakpon ang mga persona nga nagapataya sa STL bangod dula sila sang franchise sa pag-operate sa syudad sa Bacolod. Tuhay naman ini sa palayag sang STL nga may pahanugot sa Philippine Charity Sweepstakes Office ang ilang operation sa syudad sa Bacolod. Sunod kay Martir, resulta sa mga bukis ginakuha sa resulta sang STL nga wala gina-remit sa STL office kabaylo sa individual nga financiers. Dunga pa ni Colonel Martir, ang wala sang ID kag uniform sang PCSO amo ang masami nagapataya sa illegal nga hampang o kun sa illegal nga hampang sang STL. Sa katapusan nga balita lokal, nagpasalamat naman si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony De Roca sa pagkilala sa Civil Service Commission Regional Office 6 ang iya kontribusyon kay serbisyo sa publiko. Si De Roca napilian bilang isa sa mga regional winners ng Dangal ng Bayan Awards sa Civil Service Commission. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginkumpirma ni De Roca nga ginpabalo na siya tinilikdan nga bulan nga isa siya sa mga nominado sa pasidungog nga ihatag sa CSC. Ang accomplishment kag programa ni De Roca bilang sa pagpabilis sa kanilang katawhayan sa Western Visayas, arang imbasihan sa paghatag sang awards. Sumabot nga Setyembre 28, pati gayon ng programa kag awarding sa Civil Service Commission Office. Action Radio Philippines Standard Time, 14 minutos sa nagaligad sa takna ng alas 6. Department of Agriculture nagpasiguro nga bastante ang supply sang bugas kag karne. Samtang grupo sang taxi operators nanawagan sa pagpasaka sang flag down rate. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balitang Bayan numero 1. Kag sa ato naman mga ka-aksyon bala. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports, Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwag kag syudad sa Sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio. Alright, Homa, Lumena, may aga dira sa imo, kag kay kumari ko dira, Jean Buarom. Good morning. Gapang imbitar to sa, ay naghuo ako. May imbitasyon sa ako, nalipat ako galing, may appointment ako sa Sunday. Oh, Di ba? true. May Sunday kita. Kada mo pa naman sang appointment mo sa Sunday. Gani. Yeah, tungkol to sa ibi magluna. Libot-libot lang ah. Rosemary Tim, Mang Agaman. Good morning, Action Radio and the whole world. Ano? Greetings and the whole world. Ay, bangga. Greetings from Rose Isabela, Barangay 6. Sa tanan nga monitor especially sa mga taga Isabela. Good morning. Ana Sinoro, Mang Agaman. Kay Louie Aldas Sr. Tamyaw na lang ang ila kagawad dra kuno ah. Sige. Ikaw ba Action Eden? Kay Ma'am Luisa Melos, kay Sir Melchor, good morning dira sa Yes. inyo. Teacher Romela Arevalo, Tito Shelo, Excelfe, may agaman dira sa Bago City. Chaindreng, mga agada kay Chaindreng. Yes, Ma'am Jinky Dalagdon, great na rainy afternoon kuno dito sa ila sa Arizona. Great Okay. Mr. Arthur Jeff Villasor, Ma'am Vanessa Mayo, sa ila ni Papalole at kag Papalolit. Papa Joe kag Mama Lolit. Oh. Karina. Karina. Dira sa my DSB. Good morning. Dira sa inyo. Miss Connie Laparan. Maing aga. Ray Flores Barrioga of course. Krisha Blas. Maing aga sa inyo ni Baby Gregorio Yulo. Ari naman action boy si Gene Ignacio. May lang di ko nung aga kay Nang Dolores Asarcon sa poblasyon Valladolid. Yes. Ruel Hepilga, good morning man. Novi Magapan, maing agaman. Kay Stella Marie Celis, morning man sa imo. Kay migo naton One Ball Gallo. Maninoy, good morning. Kay Madam Alma Alvarez Gallo, of course. Kay sa RG Boys. Yes. Morning sa inyo. Athea Kim Riman, Teng, mga agasing mo, Teng. Study well. Study well and be inspired. Okay ka na din na check ko ng attendance mo di. And be inspired. Yes. Dapat lang. May kuha na sa mo, may inspiration na sa Yeah. school. Face to face Sige, dahan. sino naman. Face to face dahan. True. Ernesto Dasco Lidas, kag Jonathan Mauricio. Uy, may claim sa ako ni Hada. Sige, Maninoy, taka. Ara sa Ay, si Maninoy, nagaling sa Jonathan. Mauricio, ganun mo nga apelido mo. Ay, Nano man himo yaman. te, do, nagwa itong numero ko liga. Do, wala ko yung kataya. Agla sa STL. Oo. Russell Gomez, kag Inday Blasa. Good morning man dira sa imo, no? Sa kay Teresa Linaha Kayaw. Teray, mare, morning dira sa imo. Kag kay Lalaine Grace Ibarra. Good morning man, no? Sa kay Virgil Legaspi Coloso, kag sa akon future ihada. Yes. Sa kay Kashmir Coloso. May ko pagin mo si sa ang apelyido kung Kung ang future apelyido. yes, so nami na kay para surprise blow. Wow! Grabe ba? Di ba? Sakto ginamas namin yung surprise Para mo. do surprise lang bala ang imo pag pagbalo nimo sa kung sino ang apelyido. Oo, baka din. Ay! Ala, pa to ba si Parente mo to? Ay duran man galing apelyido. Duran mo gila. Basta i-PM ka da ni Kwan mo. Ni Marie mo. Future Marie. Future Marie ko. Kasi PM ako kung ano ang apelyido. Pero may straw to. May straw man to na ha?
Buta. Wala ka gani ka balok. Teres Vergara Sancho, good morning man and happy Thursday. Arlon Jan Magbanwa, good morning kuno sa tanan nga taga Talok, Bago City. Yes, may aga. May aga dira sa inyo. Arlon Jan Magbanwa from Talok, Bago City. Sundada niya emoji. Galing. Duga, amunang matawa. Para naman. Christine Menyas Villalobos, good morning man. I'll stand by na mga kaaksyon sa mga balita national. Kag wala pagali ang mga balita national. Ay, wala pa galahan. Sabi ko nagsin. Excited si. Tingala ko nito daw kung pagani, mga balita national na. May pagani maubos ang mga obligasyon na. Ha? Sige. Dira man sa Alagad Radio, good morning man sa inyo sa Ihinubaan. Yes. Sa mga Tagala Castellana, good morning. O, ara na, okay na? O, standby na sa mga balita national. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:23. Sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpasiguro naman sang Department of Agriculture nga bastante ang supply sang bugas kag karne pinakabulan antes magpaskwa. Sunod sa DA, mayoriya sang bugas ang lokal nga produkto kang produksyon sa mga manguma bastante para sa demand tugto sa katapusan sang tuig. Sa piyak nga bahin, mabatyaga naman ang adjustment sa presyo sang bugas sa mga merkado bangod sa nagapadayon nga tig-ilinit sa China. Samtang, ginatinguan naman sa National Irrigation Administration ang tanan nga pagtinguha agud malambot ang handom sa gobyerno nga mapadamo pa ang local production sang bugas. Nanawagan na isa ka grupo sang taxi operators sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga tugutan ang pagpasaka sa ila flag down rate bangod agud mabuligan sila sa epekto sa padan nga pagsaka sa presyo sang gatong. Ginpahayag ni Philippine National Taxi Operators Association President Attorney Jesus Manuel Suntay nga tama kakulang sang flag down rate para sa taxis and transport network vehicle services nga ginpasakaan lamang sang 5 ka pesos. Suno kay Suntay, ang 5 ka pesos nga saka nagdugang lamang sang 10 pesos kung nag-average sang 20 ka pasahero sa kada adlaw. Patag ni Suntay nga ila ginaduso nga 60 pesos nga flag down rate kinbase sa kada litro sang gatong nga ila mausar kag ang kadamuon sang ila pasahero sa kada adlaw. Nagpaandam naman ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa public utility vehicle drivers sa batok sa pagpatuman sang saka sa plete sang mas temprano sang sa Oktubre 3. Kasunod ni sa nabaton sang LTFRB nga mga reklamo, may pila na ka mga PUV drivers ang nagasukot sang mataas nga plete bisan wala pa sang fare matrix guide dalin sa LTFRB. Ginpanundom sang LTFRB nga Oktubre 3 pa ang saka sa plete o kung 15 kadlaw matapos mabalhag sa pamandalaan ang naprubahan nga board resolution sa fare hike.
May penalidad ang PUV drivers ug operators nga temprano nga nag-implementar sa saka sa plete. Para sa unang offense, pamultahon sang 5,000 pesos, 10,000 pesos sa ikadua, samtang 15,000 pesos kag kanselasyon sang prangkisa sa ikatatlo nga katapusan nga offense. Naglabot naman sa 625 milyones pesos nga balor sa shabu na recover sa Philippine National Police sa unang nga Burr month o kung sini nga Setyembre. Sino kay PNP Chief Rodolfo Azurin Jr. ang mga droga na recover matapos ang 1,790 kooperasyon sa bugos nga Pilipinas kag 1,952 ang naaresto kag wala sa may napatay sa drug suspect sa mga operasyon. Dugang pa nakuha ang masobra sa 67 kilos ang shabu, 194 ka kilos ang marijuana, kag masobra 700,000 ka fully grown marijuana. Wala labot diri 3,142 ka wanted nga mga persona ang naaresto kag 13 ka organized crime groups ang nabungkag nga nagresulta sa pagkaaresto sa 80 ka mga persona. May 13 man ka armas luthang ang nakumpiskar. Ginpahayag naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga handa ng Pilipinas agud i-deport ang 280 ka illegal employees sang Philippine Offshore Gaming Operator sa Pogo. Suno kay Remulla, yara na sa ila kustodiya ang 280 ka may schedule pa para sa pagdakop sa dugang pa nga mga individual. Una ginpahayag ni Remulla nga mag-example ini kay Chinese Ambassador to the Philippines Wang Xilian angot sa deportation sang Pogo employees. Sa mensahe, ginpahayag ni Remulla nga may komunikasyon na siya sa ambassador nga sa karon yara pa sa China. Samtang ginpahayag ni Justice Spokesperson Miko Clavano nga mag-example si Remulla sa ambassador karon nga adlaw Huwebes. Ginapangabay sang grupo sang Aral Pilipinas Social Welfare kag Transportation ang Department of Education o DepEd nga mag-issue sang klaro nga ventilation guidelines para sa pagpatigayon sang in-person classes sa Nobyembre 2. Sunod sa grupo, pagi sa pag-ako nga airborne ang paglaton sang COVID-19, kinahanglan nga maplastar kag mapatuman sang maayo ang nagakaigo nga mga pulisa sa ventilasyon. Tungod ako ini nga risgo sang latunay sa indoors kag kumparar sa outdoors. Ginabase sang Aral Pilipinas sa Department of Health Administrative Order number 2021-0043 nga kinahanglan mangin maayo ang airflow kag ma-maintain sa 1,000 parts per million sa mga eskwelahan. Initanan ang ginasuportahan sa mga grupo o sa Advocates of Inclusion, Young People's Council Philippines, Move Metro Manila, Bicycle Friendly Philippines, Move as One Coalition kag Galing Puok Foundation. Sa duga pa naton nga balita national, ginpahayag ni Senador Sherwin Gatchalian nga ginarekomendar niya nga may mga insentibo ang mga kompanya nga magpatuman sang telecommuting o kon work from home arrangement. Ginpatag ni Gatchalian sa igin sumeter nga Senate Bill 1149 nga gusto niya nga magsangkad pa ang work from home arrangement bangod sa mga benepisyo nga ginadulot sini sa sosyedad. Isa sa iya na mensionar ang positibo nga idulot sini sa sitwasyon sang trapiko sa Metro Manila. Sa iyang hagna, mabuhinan sang 25 pesos ang buwis sa isa ka empleyado sa kada oras sa iya pagtrabaho pagi sa work from home. Duha pa sang senador, mangin tax-free man ang allowance o kung benepisyo nga hindi magsobra sa 2,000 ka pesos sang isa ka empleyado. Temporaryo nga hindi maka-cater ang Passport Online Appointment System sang Department of Foreign Affairs bangod sa equipment failures sang main power providers in system. Sa advisory ginpahayag sa DFA nga ang APO Production Unit ang service provider para sa online appointment system kay nakabaton sa report nga madamo nga users sa Pilipinas kag abroad ang nag-eksperyensya sa kabudlay sa pag-access sa website. Nagpromesa naman ang kompanya nga tinguhaan nga mapadali ang pag-restore sang sistema. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Morning anay dira kay Ruel Montaño Vicente, Jean Zulgon, Dennis Nuestro, Joren Esteban kag Lilian Tadena Claridad. Mga ka-aksyon ninyo ginpamatian aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, ubod ka Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, ubod ka po sa inyo News Team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio!